Inendigicas Negros 10. Napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Hulyo 8. HR heads ng Kapitolyo gindismiss. Sikihor himuon nga tourism hub sa Negros Island region. City Legal Office nagpatuman sa clearing operation sa Palangka Street sa Bacolod City. Viral nga litrato sang isa ka patay nga ito ginunayan sang isa pagid ka ido. Kag sa Good Vibes graduating student nakapadayon sa pag-eskwela sa bulig sang iya best friend kag classmates. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, viral ang litrato sa isa ka patay nga ido agin unayan sa isa pagid ka ido sa Barangay Estefania sa Bacolod, kaina sang aga. Ang patay nga ido ang ginapangita gali sang iya nga amo matapos makagwa sa ila nga balay. May report si Romeo Subaldo. Natandog ang balatsagon sang netizens sa makita ang litrato sang sininga buhi nga ido nga wala nagbiya sa tupad sang isa ka patay nga ido sa gwa sang Rolling Hills Memorial Park sa Barangay Estefania sa Bacolod kaina sang aga. Bisa nagatagi iti ang init, wala nagbiya ang amo nga ido kag nagpasilong lang sa katupad nga salakyan. Ang patay nga ido ang nag-viral man kay may nagkuha sang video nga ginaguyod ini sang isa ka salakyan. Kasang ulihi na diskubrihan sa Back Project PH, isa ka animal welfare group nga nagtuyo lang man kung tani nga ilubong ang patay nga ido. Kainas ang kaagahon suno sa mga residente, malapit sa lugar, may salakyan nga nakabunggo sa duha ka mga ido. Ang isa, yara malapit sa Banga Villa Villeta. Ang isa naman, yara sa gwa sang Rolling Hills Memorial Park. Pensar anay ni Jessa, iya ang patay nga ido sa may Banga Villa Villeta kay parehos ang kolor. Nagapalais kuno abi si Kimchi. Nagsuhot sa baral kag nagwa sa ilang ugsaran kay may isa pagid ka ido nga nagabalik-balik sa gwa nila. Ginpahibalo siya nga may isa pagid kapatay nga ido sa unhan kag parehos man ang kolor. Gani naghingagaw siya. Ang bitbit niya nga bubod sang manok ginbilin niya kag naghingagaw tabok sa dalan. Ga? Nangarat siya niya. Tapos sangaga wala na. Sang malapit na sa nahamtangan sang patay nga ido, nagsugod na siya sa pagnguy-nguy. Si Kimchi ang patay nga ido. Uy, tiko na ha. Sang naumpuan, nagkuha si Jessa sang pala kagin ayo ang iyang mister nga ilubong sang eksakto si Kimchi. Ang isa ka ido, yara pa sa higad sa karsada. Ginapangita pa ang tag-iya sini. Para sa grupo nga Back Project PH, kadamo sa mga layaw nga ido sa dalan. Ganing ilang organisasyon ang nagapatigayon sang TNVR o Trap, Neuter, Vaccinate, Return. Nagapangbakuna kag nagapangkapun sila sang ido. Ang Bacolod City Veterinary Office ang subong may ongoing man gani nga libre kapon sa Robinson's Place Bacolod tubtob Miyerkules nga adlaw. Target nila makapangkapon sang 1,000 ka mga ido kag kuring. Ang pagpalagyo sa balay ko nagapalais ang sarang malikawan kung nakapon kuntani ang ido parehos na lamang sa kay Kimchi. Ining suno sa kay Dr. John Michael Kabugwason, ang Assistant City Veterinarian sa Bacolod. Ang importante kaya solusyon natin is kapon. No? We will control the birthing ng pagbata sa mga ito pagkorek. That's number one. Second is that if you have a pet, hindi ka gusto nga maglagaw ni sila. No? Okay, of course, ang nature sa mga dogs, if they are in heat or mating season, mangitagin na sila isang partner. So sometimes, especially cats, no, they would go over the fence, mangita, malagaw, and kung isa, either maaway sa iba niya ito, makarusan, or worse, of course, ma-aksidente sa mga salakyan. Isa man ini ka pamaagi para hindi magdamo ang mga layaw nga ido sa dalanon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 9,
Pag-release ang pondo para sa mga kanlaon affected LGUs ang padayon niya ginahulat. May masobra pa sa 6,000 ka mga evacuees ang nagapabilin sa mga evacuation center sa Canlaon City, La Casillana, La Carlota, kag Bago City. Sa pagsinapol kahapon sang nagkalain-lain yung mga ahensya ng gobyerno sa pagpamuno sang Department of the Interior and Local Government, isa sa gintalakay ang status sa ginyong nga pondo. Sunod kay Office of the Civil Defense NIR Director Donato Sermeno III, ginsiling nga gikan sa Local Government Fund pagakuhaon ng pondo kag dapat ang tagsa ka mga LGU maga-follow up sini. Ang Canlaon City, La Casillana, Himamaylan para sa 10 City kag La Carlota City ang may approve nga mga request kag padayon nga nagahulat sini. Samtang masobra sa 70% sa 37 ka pamilya nga damlag pa nagbiya sila mga campsite sa La Casillana nga wala sang permiso ang tigayon nga nakabalik. Sunod kay John Diasis, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa La Casillana, sa mga nagbiya, bisan nuno pang ilang pag-alungay, may yara sang hindi naluyag pa nga magbalik sa campsite. Ini sila ang nagapuyo na upod sa ilang mga pamilya ukon mga kakilala nga naga-istar sa gwa sang 6-kilometer extended danger zone. Sa subong wala pa wala pa download. So we clarify ato sang especially sang ni Asipidyo from OCD na proposal was was forwarded to OCD. So and then endorsed by the Civil Defense Administrator sa office to the Secretary Chodoro in-endorse favorably sa Office of the President, thinking na ang pondo would be coming from the NDRIMC fund. Ang nagwa nga sa DBM yung pagi which is ang local government support fund ang gamiton. That's why dira nag-stock up. As of now, wala sa kaya hindi nakapollow up Amo nang advisement sa DBM na only the local chief executives pwede mag-follow up. Sa number 8, masobra o malapit sa 2,000 ka mga job order workers sa Bacolod ang ginalauman nga magpaidalo man sa voluntary drug test. May masobra na sa 1,900 ka mga job order workers ang mayara sang endorsement samtang ginapatuman ng skeletal force sa Bacolod City Government Center. Pero katunga pa lamang ini sa ginabulubanta nga malapit 4,000 ka mga JOs nga ginakinahanglan sang syudad. Ginpahayag ni Mayor Greg Gasataya nga sa karon ila pa ginatanaw ang availability sang pondo kabahin sa ginapatuman nga transition. Nagligad lang nga si Mana sang ginpangunahan sang alkalde upod sa mga city department heads kag executive assistants ang pagpaidalom sa drug testing. Iniman ang ginapaabot niya sa pila ka mga city employees na lakip diri, mga JO sa pagpasiguro sa isa ka drug-free workplace. Sa number 7, Sagay City PNP hugot nga ipatuman ng lay sa trapiko may angot sa mga slow-moving vehicles. Matapos ang pila ka mga insidente sang pagbinunggoanay sa dalanon, kundi inimbolbado mga slow-moving vehicles kaangay sa motorsiklo kag tricycle, ginaduso karon sang Sagay City Police Station ang hugot nga pagpatuman sang Republic Act 4136 ukon ng Land Transportation and Traffic Code. Sa Domingo, nagbungguanay ang isa ka truck kag motorsiklo sa highway nga sakop sa Hacienda Esperanza sa Barangay Poblacion 1. Patayng driver sa motorsiklo samtang pilaso naman ang iya asawa nga angkas. Sa investigasyon, parehong direksyon nga ginapadulungan sang truck kag motorsiklo. Nag-overtake ang truck sa isa ka salakyan, sang naghana man nga mag-overtake ang motorsiklo, rason sa ilang nga pagbungguanay. Na-detain ang 31 anyos nga driver sang truck, kag nagapangatubang karon sang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide, physical injuries kag damage to properties. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Sagay PNP nga mas maayo gid kung nagasunod sa traffic rules and regulations agud malikawan ang kasubo nga mga insidente. Gani pabaskugon sang kapulisan ang ilang kampanya sa mga slow-moving vehicles kaangay sa mga motorsiklo, tricycle nga mahina ang speed limit agud malikawan ang disgrasya. Sa number 6, isa ka mangunguma ang patay matapos nga nalumos sa Banwasang Tuboso.
Nakitaan nga nagautaw-utaw ang bangkay sa isa ka mangunguma sa baybayon sang Punta Cruz Barangay Poblasyon sa Banwa sang Tuboso Lunes sang hapon. Sunod sa ginikanan sang biktima, kinaanda ni Emanito Camilotis nga mag-inom kag manindahan sa merkado sang Tuboso. Sang Lunes, wala nakapauli si Emanito kag nasapwan na lamang siya nga wala na sang kabuhi. Ginsiling ni Police Lieutenant Antonieta Loraes, ang Deputy Chief sang Tuboso PNP, wala sila sa may nakita nga foul play sa insidente. Posible sunod sa iya nga nahulog ang biktima sa baybay sa likod sa Tuboso Public Market. Kantilado kag batuhon ang baybay sunod kay Loraes, gani posible nga ang mga bagra sa lawas ang biktima ang tuga sang iya pagkahulog. Sunod sa kapulisan, ginpaydalom sa postmortem examination ang lawas ng biktima kag pagkalumos ang gintunaan sa iya kamatayon. Sa number 5, tiyo ang ginpatay sa iya man lang hilablos samtang naga inom-inom. Napatay ang isa ka tiyo sang siya ang ginbuno sa iya man lang hinablos nga panday sa barangay Aribasore sa Mabinay, Negros Oriental, Domingo sang hapon. Sa investigasyon na naga inom-inom ang magtiyo, sanggol lang sila nga nagbinaisay. Ginkuha sang suspect nga si Jamar Pasaporte ang kutsilyo kag ginbuno sa mga pila ka beses ang iya tiyo nga ginkilala kay Elton Baldosa. Bangod malayo sa proper kag wala sang signal sa lugar, mga isa pa ka oras antes nakaabot ang ilang punong barangay sa Mabinay Police Station agod nga mag-report. Voluntaryo naman nga nag-surrender sa opisyales ng barangay ang suspect nga giliw niya turn over sa Mabinay PNP. Sa number 4, ang probinsya sang Siquijor ang ginatuyo nga mga tourism hub sang Negros Island region sang katapo sang business sector. Ang mapalambo pa ang nagabaskog karon nga micro, small and medium enterprise sa Bacolod pati na sa isa sang Negros ang nagapabilin nga prioridad sang katapo sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. Sa ginpatigayon nga Siquijor and Negros Island Business Week Economic Drivers Forum kaina, ginpabutyag ba ni Governor Eugenio C. Lacson ang paghatag atensyon sa agrikultura nga karon padayon nga nagapangatubang sang pagpanghangkat pareho na lang sang climate change. Ginpahayag ni MBCCI President Attorney Juliana Carbon nga kabayan sa ila tinutuyo ang mapasanyog pa ang turismo sa probinsya sang Siquijor para mangin isa ka tourism hub sa Negros Island region. Ginalauman nila nga paagi sa mga polisiya o pudman sa provincial and local government unit, mapasangkad pa mga programa bahin sa food security, power and water security, digital transformation, pati na ang peace and order. Ang Business Week ang nalakip sa mga pagpanghanda sang katapos ng business sector para sa natalana nga Visayas Area Business Conference sa Bacolod sa 2026. Kaupod sa mga nagtambong sa forum ang pumunuan sang Negros Power, Sugar Regulatory Administration, Department of Science and Technology, NIR, mga tiglawa sang provincial kag local economic development, investment and promotion offices kag katapo sang business sector. We want them to be active, especially on ecotourism. So we want them to be the tourism hub of the NIR. What we're thinking here in NIR is security alert, okay? Food security, power security, water security, and of course, the need to have innovation and transformation, digital transformation also. Sa number 3, sangguniang panlalawigan sa Negros Occidental ang nagpatigayon sang inaugural session sininga hapon. Gobernador na naghatag man sa iyang inaugural address. Sa masunod nga 3 ka tuig, ginsiling ni Governor Eugenio C. Lacson nga magatutok ang iya administrasyon sa pagpabaskog sang sub-provincial health systems sa paghimo sang Teresita Locsin Halandoni Provincial Hospital bilang Apex Hospital. Kasubong man, mag-expand sang access pagi sa telemedicine kag support infrastructure. Sa patag naman sa agriculture, mag-invest ang probinsya sa infrastructure, pag-promote sang high-value crops para mapabaskog ang food security kag rural transformation. Environmental sustainability ang magapabilin nga priority pagi sa greenbelt zones, responsible mining kag climate resilience efforts. Ginsiling man ni Lacson nga magapasar sang Provincial Energy Code.
Education and Human Capital Development ang magapadayon paagi sa Nulitsi Campus. Global Learning Partnerships kag scholarships paagi sa NOSP. Sa piyang kabahin, ginsiling naman ni Vice Governor Jose Benito nga sa Avance Negrense Brand of Governance, nakita ng pag-ayos ang access sa mga Negrosanon sa patag sa healthcare, education kag employment. Yaman ginsiling ang SP hindi mangin rubber stamp. Sa piyakabahin sa inaugural session, gin-approve ang revised internal rules kag procedure kag ginaprubahan ang mga committee chairmanship. Gin-concur man ang reappointment ng Provincial Legal Officer Alberto Nillas kag Provincial Administrator Ray Frando Diaz. Over the next 3 years, we will focus on strengthening our sub-provincial health system to make the Teresita of St. Antoni Provincial Hospital an apex hospital, expanding access to telemedicine and support infrastructure, and deepening social protection for vulnerable sectors. In agriculture, we will drive food security and rural transformation by investing in infrastructure, promoting high-value crops, and scaling sustainable farming. Environmental sustainability remains a priority through green belt zones, responsible mining, and climate resilience efforts. We will pass a provincial energy code, accelerate clean energy adoption, and promote energy efficiency. The Sangguniang will not just merely be rubber stamp for approving all requested items, but rather we will be asking the right questions, make informed decisions, so that when we do approve and enact various programs, we know this is what the Negrenses truly deserve. The Sangguniang by Panlalawigan will be our collaborative partners in furthering the current administration's development agenda. This is where our true challenge lies. Sa number 2, clearing operation sa Palangka Street sa Barangay 16 sa Bacolod ang ginpatuman sang City Legal Enforcement Team kaina sang aga. Pag-regulate sang temporaryo nga pag-park sa kilid sang dalan ang ipatuman. Yari ang report. Makaligad sang 5 kaadlaw, ginbalikan kaina sang katapos ang City Legal Office Enforcement Team ang bagong dalan ukon ang Palangka Street sa Barangay 16 sa Bacolod, agod isa-isahon nga makaka sa mga hayop-hayop, mga talyer kag extension sa mga baligyan nga nagasablag sa kilid sang dalan. Matapos nga mahawanan, ginpamutang ang mga bollards kag mga baral sa kilid sang karsada sa tuyo nga hindi na ini magamit nga parkingan o kon talyer. Ginpahayag ni Enforcement Team Leader Retired Police Colonel Levy Pange nga magluwas sa pagdala sang traffic personnel, magapaminta sila sa kilid sang karsada para ma-regulate ang temporary nga pagpark sa mga salakyan, tricycle kag tricycad sa dalan. At least nakano kita mga 30% no, sa ining area, clear na nato. Paano ito ma-maintain, sir, nga tawhay sa ulihingag yan? Amo na isa na mga problema na istorya kami kito ni sabi nga aton traffic head nga makadetail kita di enforcers nga ma-maintain ang aton parking nga ginag-designate sila kaya nag-designate kita di parking area for the meantime temporarily nga hindi lang sila mag-obstruct sa dalan. Ginpabantayan naman sa katapos ang Public Order and Safety Office ang nahawanan na nga anay Sangguniang Kabataan Office nga sadto gingamit sang nag-operate nga talyer. Gindugang ni Pange nga panugod pa lamang ini sa mangin regular nga road clearing operations ang syudad. Sila na di ma-maintain no, sang hasta nga ang parkingan ay ano na sunod sa aton nga instruction sa aton head sa traffic. Kada barangay ang obligado nga magpatuman sang barangay road clearing operation sandig sa mando sang Department of the Interior and Local Government. Gani ginapaabot sang pamunuan sang City Legal Office nga kuntani maging responsable ang kada barangay sa pagsunod sang ilang mandato para masigurong ihilway nga alagyan para sa mga nagalinabay nga mga motorista. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Human Resource Head sang Negros Occidental ang gindismiss sa serbisyo.
Gina-dismiss sa serbisyong pamuno sang Human Resource Department sang Negros Occidental sa makitaan nga liable sa oppression, conduct prejudicial to the best interest of service, grave misconduct kag being notoriously undesirable. Sa desisyon nga ginlagdaan ni Governor Eugenio Jose Lacson sa kaso ni Attorney Annabel Palik sa Hunyo 17, nakasaad man nga nalakip sa pag-dismiss sa iya gikan sa serbisyo ang accessory penalties kasubong sa cancellation of eligibility, perpetual disqualification from holding public office, kag pagbar sang pagkuha sang civil service examination, kag forfeiture sang retirement benefits sandigman sa Section 57, Rule 10 sang 2017 RACS ukon ang revised rules on administrative cases in civil service. Sunod kay Attorney Alberto Nelias Jr., ang Provincial Legal Officer kag nagaserbe nga hearing officer, ang kaso kay Palik sa 2021 ang nagikan sa mga reklamo sang job order workers, mga retirees kag isa ka empleyado. Sunod kay Nelias, nalakip sa basihan sang reklamo ang pag-require ni Palik sa iban pagid o kung duga nga requirements sa pila ka mga JO workers para makuha ang ilang sweldo. May isa ka empleyado nga nagreklamo nga wala ginkilala ni Palik ang iyang leave sang tion sang pandemic. May pilaman ka retirees nga nagreklamo sang kabudlayan sa paghatag sang clearance sa ila o kung para sa ila nga retirement pay. Ang mga reklamo ang gin-consolidate sang Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE. Nag-file sang motion for reconsideration si Palik kay Governor Eugenio Jose Lacson bilang disciplining authority sa June 30. May 15 days sunod kay Nelias para ma-resolve ini. Kung hindi man mangin paborable kay Palik ang desisyon, sarang siya nga mag-file sang motion for reconsideration sa Civil Service Commission. Gintingwaan sa DG Cas Negros nga makuha o kung makuhaan sang iyang bahin si Palik pero wala siya makasabat as of press time. Based on the RACs, we always follow the RACs. This is the revised rules on administrative cases in the civil service. So, with the formal charge of oppression, grave misconduct, it automatically carries with it the penalty of dismissal from the service based on the rules. What about yung benefits, sir? Also, accessory penalties of perpetual disqualification and removal of benefits and leave benefits dala na ta. Wala din siya makuha. Okay, ano na siya sa graduation of penalties and offenses, ang pinakasakit mo na sila grave misconduct, oppression, gross negligence. Hindi siya pwede ka-resign. Because already a formal charge has been filed, ma'am, no? So it cannot interfere with the case even if, theoretically she resigns. Kag sa good vibes, graduating student nakapadayon sa pag-eskwela sa bulig sa iya best friend kag classmates. May report sa Romeo Sobaldo. Halin sang first year, naging best friends na sanday Roshin Kate Hamantok kag Samantha Arcilia. Manog third year si Sam sa napatayang iya nga iloy kag nawad-an man sa trabaho iya nga stepdad. Si Sam nanugunan maguntat sa pag-eskwela. AB Psychology siya nga estudyante sa University of St. Lasal. Gani, nagbaligya siya sang sudan, lumpia kag iban pa, kag nagtrabaho pagid sa call center para lang makapadayon sa pag-eskwela. Naman before ako mabara lumpia, and then haba ko sa may baligya. Tapos kung okay, di ko bibiriyan no blasan no, di siya na ma-sell sa mga classmates dayon tunga kami na sa makuha na mo. Tapos ay mo ni party ako. Ikaw galuto? Oo. One friend, di bali gapat galuto lang kami kagapat tigayon dito sa kantin nila sa Miguel. Kaya mo gid dito ga Bakalbi. Sa may gawil din sa night market? Hindi. Sa barak, sa site. Sa barak sa mga gaulubra. Napadayon niya ang pag-eskwela niya pero sang manog fourth year na siya, kinahanglan niya naman mabayaran ng iya utang sa eskwelahan kag para pagid sa iya nga enrollment sa fourth year. Nakasupot siya sang 10,000 pesos pero kulang para sa iya kinahanglan nga kwarta. Pensar niya anay, hindi na siya makapadayon. Ang iya best friend nga si Rosh ang nagpangita sang paagi. Napensara nila mamrenda sang alahas pero magadugang lang ini sang utang nila. Sang ulihi, napensara ni Rosh nga mag-post na lamang sa Facebook account niya para magpanawagan. Sang nagpuli na kami, makamobra na ko caption. Then ibabasa ko sila, ko okay na ni, okay na na.
Then, actually, ginakulbaan ko kaya I thought, hindi bala ma-reach that big did bala sir how? Because I was thinking na I'm not really into social media, mag-post, hindi ako pala post mo. Pero, before I posted it, I prayed. I said, Lord, lang ano bala how, this is what we want to do, please help us, something like that. Nakibot siya, nga pila ka oras lang ang nagligad, viral na ang iyang post kag, nakatipon sila sang pondo. A few hours, maybe 2 hours lang, naka-raise kami 35,000 in just 2 hours, and then damo nag-message. So we were overwhelmed. Sa balayan, ako to, nakapost na, gatumbo-tumbo ko sa sala, Mama, may 35,000 na kami. Tapos nagapan niya po. Hala to, then tanahan kami sa balay, nag-sala na kayo doon, nagparik-parik na bala, pila na, doon nalipay. Tapos sabi at work, sabi mo, hindi mabantayan ang flow, wala kong pila na ang nasulod na kwarta. Si Samantha, grabe ang pagpasalamat kay Ross kag sa iya nga mga classmates nga nagbulig man sa ila. Running for Latin honors sila nga duha ni Ross. Nagapasalamat siya sa bulig nga nag-inabot bisan mga hindi niya kilala. Halos 50,000 pesos man ang ilang natipon. Tanan, ginbayad nila sa eskwelahan para gamay na lang ang kinahanglan niya nga ibayad. Nagapasalamat siya kay may abyan siya nga parehos kay Ross. And makamabagi ko nga damo gid ga mo, feeling ko damo gid mga struggle like me balaw, pero mo na few lang gid nga my friends sila ba nga kaya ba na himuon balaw. Ako na thankful gid ko. Thankful gid ko sa conference gid ya kag sa akong classmates kay actually ging storya gid nila bala ni Rush ang ako mga classmates nga man na help bala support ho after class gintipon sila na gintipon gid yun namon, like hindi man kami bala amon naka-close sa each and everyone sa amon nga section, pero at that time nakahambagi ko yung may pakigid sila sa amon bala ho. Para kay Ross, kung ang social media sarang makaguba sa iban nga tawo, pwede man ini gamiton para makabulig sa iban kag kung ginagamit lang sang insakto. Actually, I've always told other people, especially in the platform like that, to always think before you click. I mean, as cliche as it may sound, it was always up onto us on how we're going to utilize such platform and make a good outcome out of it. So on that very same thought of posting it, I was thinking whether ma-flop man siya or not, whether there would be people helping or not, at the end of the day, the thought will be the one that will count. The thought of helping her, the thought niya, bahala na kung anong outcome, basta ma-realize na ni Samantha nga ari kami siya. Si Sam, wala magpinsar nga sa mga panahon nga pinsar niya anay nagaisahanon siya, kadamo gali sa nagasuporta sa iya. Nakahibalo siya nga kadamo pa sang problema nga pwede mag-abot pero mas mabakod na siya sa pag-atubang diri. Subong, may mga nagababatsag sa iya nga interesado magbulig sa iya kag maghatag sang dugang nga income. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag antes kita magtakop, shoutout sa ating mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Jocelyn Roquero watching from Hong Kong. Subong man kay Gloria Bantigue, sang Pulupandan kay Jessery Hevero. Nagalantaw no from may ginapa-shoutout siya kay Sir Rayo de la Ver Florete. Happy birthday ko no sir. Kay Sir Nani Grande sang Moses Padilla mayong hapon sir. Subong man kay Nelson Leonora watching from Dubai. Mayong hapon sa imo da sir, may pa-shoutout man siya sa mga taga-barangay Tiling sa Kawayan. Gerardo Marquez, mayong hapon. Arisuki taman si Romel Gallo, si Ray Tinosan, subuman kay Maricon Valladores, may pa-shoutout man siya sa mga taga-Tiling sa Kawayan. Kag sa aton nga YouTube, may ara man ta may pa-shoutout man naton mga viewers naton sa YouTube kay Jonathan Juanitas, watching man from Hong Kong, kay X-Tom, mayong hapon sa imo sir. Kag amuyad tong top stories for the day, tubtubwas, ako si Nico Delfin.